balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Mapati kamo kag sa hindi ang SIM holders. Ining may mga cellphone bala. Uy, mas madamo pa kuno sang sa populasyon sang pungsod Pilipinas. Porte ba? Ang Vice Presidente siling niya ini malang nagapasingko for size ni ining mga nagapahulam kuidaho gi kamo magpalapit sa naghatag nagarilis kwarta sa mga empleyado sang DepEd. Ay amo gali na kun mabaton kwarta gali ang mga nagapahulam mga lending institution kag mga singko for size gadata man gatambong man bati ko sila pang kakapot sang ATM card gani sang pila naton ka mga empleyado. Si Presidente Marcos nag-appoint OIC sa DSWD. Natabo kay Tulpo man, kadwa i-bypass ang Commission on Appointment. Mayong balita sa lokal ya daw ipanagtag ko no ang sweldo sang job order ba daw mayong pamaskwa ni sa mga job order. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako magbulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 37 na. Makatilingala no pero maparte kamo kag sa hindi mas madamo pa ang SIM holders sang sa populasyon sang Pilipinas. May ara 150 milyones nga subscriber sang mga cellphone. Mas madamo sang sa 110 milyones nga populasyon sa pungsod. Hindi man makatilingala, kaya ang isa ka tao may ginakaptan 3, isa 4 pa gani ka mga cellphone. Porte no, damo pa saya sa populasyon sang pungsod Pilipinas. Ini base sa figura nga gin-provide sang Department of Information and Communications Technology. Subong man sang National Telecommunication Commission. Suno pa gani kay Congressman Elre Villaporte sang Camarinesor bangod sang wala pa sang mahimo ang otoridad sa pagtapna sang cybercriminal bangod kuno sa kadamuon sang nagapanag-iya sang gadget hindi na maintindihan. Portiglis pagkadamo-damo no ang populasyon ta 110 lang 150 milyones ya ang nagakapot ka cellphone sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo ini nga suno sa report dapat gid nga bantayan sang husto. Ang tanan nga mga kagamitan dapat iparehistro agod nga mauntat na ang pagpang-abuso sang ila sini mga gadget. Kayang iban gali gabakal mga SIM card bala kag amo ning ginasaksak nila kuno sa isa sa 3 o 4 nila ka cellphone kag among ginagamit para mangyaw-yaw, mamuyayaw kag iban pa. Amo nang nagatugas sa galit porte ang Pinoy no. Kung sa bagay husto man mo. Makita mo bisan galibod uling may cellphone mo. Ang pila naton ka mga utod wala lang ko kita sa nagapakilimos basi may cellphone pa. Porte mo ang Pinoy. Amo na pinakadamo ang pungsod Pilipinas ginakonsiderar World's Testing Capital. Porte kita ya sa Texas. Wala pa daog ang bilog nga kalibutan. Ti amo ini. Ang natabo kon nga ang iban ginaabusuhan. So, ang SM o kung ang SIM registration may nagkalain-lain nga reaksyon, may ara nagapabor, may ara man nagakontra. Kay kuno, ginahilabtan ang ila personal nga pagpangabuhi. Nami man tani na, nga hindi paghilabtan ng aton sini personal nga kagamitan
Pero ang malain, kay kita nga nagagamit husto, nagkalaumid pa ya. Sining mga utod naton nga wala ya obra, panghalit lang, binastos, kag iban pa ang paggamit sang gadget nila. Nami tani ni kay dasig ang komunikasyon galing bangod sa kadamuon sang ila sini gadget ginaabusuhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Balik ako pagkatapos ini. Pride Bar Blue, hindi lang puti. Merry Christmas, everyone, from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na masunod nga balita kag isyu idulong sa aton sang DTX 500.
ang ideya ni Vice Presidente Sara Duterte, kundi managtag kwarta sa mga manunudlo sa DepEd ini. Nagmando ang Vice Presidente, hoy, dumilian ang mga personalidad, organisasyon, grupo nga hindi konektado sa DepEd. Ang buot niya silingon, hindi dapat magpalapit sa nagapanagtag kwarta ang mga loan shark. Ini nagapa 5 por size, nagapahulam kwarta, hindi pagtugutan nga mag-intra sa nagarelease ang kwarta paagi sa one-time service recognition incentive para sa public school teachers kad non-teaching personnel. Hindi dapat pagpalapiton. Kasunar kamo nga sa gobyerno, tagsa ka magsweldo, ang tanan nga nagapahulam kwarta, nagapa 5 por size, kag iban pa, ara nagaidas man, nga ang ara sila da, kay sila gakapot sang ATM sa mga empleyado. Amo na nga wala kamay mo, kay sila gabaton kasweldo sa mga empleyado. Ari karon, siling ni Vice Presidente ang memorandum order sang Vice Presidente, nagapahanumdom sa tanan nga opisyal sang DepEd, school headsman istrikto, ipatuman ang distribution sang kwarta sang SRI kag gratuity pay sa mga qualified DepEd employees kag contract of service worker nga wala sang magpalapit, nga nagapahulam kwarta, nagapanukot kag iban pa, kag hindi pag-ipaagi sa ATM, kundi cash ang ihatag para mabaton gid bugos ang aton sini mga manunudlo na diskubrihan guro sang Vice Presidente yang perti ang gas standby nga manugsukot ka nagapa 5 por size nya ende pagtugote kuha kamo pulis pagwa na sila sa mga lugar sa diin ginapanagtag ang kwarta perti no ti ang kalabanan sa mga empleyado, akoon manatog kag sa hindi, ang ilang mga ATM, prinda na namo. Ang ATM nila, card, ara na sa nagapa 5 por size, ara na sa nagapahulam. Putika nila na, para mabayran ang ilang ginulam nga kwarta. Kisa ati, hindi man naton mabasol, ang pa 5 por size, kay gayo man ang mga empleyado niya, pahulaman lang ko da, kay wala pa sweldo, ihimplo sa Bacolod. O bago lang ginsiling nga sweldoan ang job order. 2 kabulan, wala sweldo. 3 kabulan, hasta Disyembre, wala sweldo. Kung ikaw may pamilya, hindi ka manghulam. Kisa ti, hindi man mo basol, kasi sila man niya gayo mo nga maghulam. Pero ti, amo ng order sang Vice Presidente, hindi magpalapit ang mga loan shark sa panagtag kwarta sa DepEd. DepEd lang wala man niya mando ang pila ka mga sanga sa gobyerno. Pero maayo man niya. Nga kinalan mabaton bala, ang mabaton kwarta sang empleyado, sila yung mabayad sa utang nila. Hindi kay sila ang nagapahulami mo madaho iya sang kwarta. Kay ara sila ang ATM. Dapat ikaw yung mabayad, kay ikaw nagutang, hindi pagkwaon sa iban. O galing kay iban, titigaman, budlay man. Kay kung hindi mo pag ihiatag ang ATM, kag manwildo, pagbaton sweldo, palang kadula man, baw ga impasibo, grabe sila mo, gasilirit man, adlok mabayad utang, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton, sang Santon Plus Erba nga habon. Action Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for... Nga daw Manuel Do ko no? Daw silduhan nilang job order sa siyudad sa Bacolod. Amo ning report sang City Administrator nga si Pacifico Magare III, target subong nga simana, swelduhan ang mga job order. Hamak mo ang sweldo nila, wala mabaton sa Oktubre, wala mabaton sa nagligad nga Nobyembre,
karon nga Disyembre, wala pagid sweldo. Tiyan mo na siling kublat, hindi ka manghulams na. Ti kabay pa, nga ining pagpalo up na ton sang sweldo sa mga job order sa Bacolod, matigayon. Parang happy man sila. Sa ila bisan 31 na lang. Tisang Disyembre 24, karkulo ko ng hulam na. Ining isweldo ni, nahulaman na ni. Pero may sobra-sobra jutay. Main na lang na sa may sobra jutay para may ibutang man sa lamisa ang mga job order. Anong natabo sa Bacolod nga ang kag 3 ka bulan wala sweldo man? Ang mga job order, pobre man ang mga kauturan naton. Samtang ang iban ni gabaton sweldo, gangangalang ang mga job order. Samtang ang iban gabakal hamon ga panagitlon lang ang mga job order naton nga mga kauturan. Pagbaton sang sweldo, husto lang ibayad sa utang. Correct man? Ti ano ibakal mo karon sudan, ano ipabalo mo sa kabataan mo? Anong gawin mo adlaw-adlaw? Nga 3 ka bulan wala kay mo sweldo? Ti mo na nga ga damo ang mga nagapahulam, ang mga taga 5 for size, gamanggad ini sila kay wala ka mahimo mo. Kadtuan ka, gayo, gahibi pa ang mga empleyado, pahulama lang ko da para maipakaon man ko sa Pitsa 24. Amo ni nagakatabo ho. Daw di gani ko magpating nga syudad sa Bacolod, 3 ka bulan na wala pa masulduhan ang job order. Sakit-sakit niya batyagon. Hindi niya lahog-lahog. Ang iba niya, pertin ng pinangumpra. Puno ng lamisa. Ang mga pamilya sa job order ya, wala ibutang sa lamisa. May utang pa. Ang malain, pagbaton sang sweldo, basi resto pa. Amo na ang nagakatabo. Galing, siling man sang syudad sa Bacolod, kay ginaid-id pang pa-check up sa mga appointment sang job order. Kay ginaproseso pa ang withdrawal kag pulisa sa bangko. Medyo tagain nyo man pagtamod. Bisan sobra lang na, lapit-lapit lang 10,000, dako naman ang mabulig na sa mga job order. Labi na gid sa panahon sa Disyembre. Puwerteng iningo sa mga pobre, tuod man. Ang kilala ko ganiya, naghatag na lang siya personal nga kwarta, temporaryo, para sa mga job order. Maluoy ka man, hamak mo, pitsa 29, oh. Di katapusan nga opisina, subong. Kung hindi na mapaluap, boss, wala na. Pista opisyal na, boss, 30 na, wasta na sa pitsa 1, nga gindeklarar na, nga non-working day. Kung hindi na mapanagtag subong, kag maatrasar pa'y na subong, pobre man ang aton sini mga job order. Sige Diyos na lang ang mahibalo sa inyo. Sa Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. Champion Superpower. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa
kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma na nari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapogid siya. Kaya ang amon nga magulang, pwerte ka isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!